Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:58. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. This time check is brought to you by Right Med. May Right Med para sa'yo. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa ato ng magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Huwebes na kita. Kadasig sa tiyempo ta Hulyo 9, tuig 2020. Aksyon Hotline. Liwat naman kita nga magapangalagad sa inyo tubtob sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Nanong pilag ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon iyang Huwebes nga presentation. Aksyon Hotline. Kinakamusta lang naton na matag palamatita nga nagasunod na diri sa aton nga pagpangalagad ang mga nagamonitor sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Thank you very much sa inyo padayon nga pagsakdag sa aton mga programa diri sa Aksyon Radio. Available kita hindi lamang sa Facebook, kundi araman kita sa YouTube. Aksyon Hotline. Nagapanamiyaw man kita sa magka-aksyon naton nga nagatutok paagi sa ilang mga transistor radio. Aksyon Hotline. Ano madalag ko nga mga balita nga aton istoryahan karon nga adlaw. Nagalibog ang ulo sang alkalde dira sa syudad sang Silay. Amuman ang ila sining City Health Office kag City Disaster Risk Reduction Management Office. Kasunod sining isa ka persona nga ti karon nagdugang sa listahan sa probinsya as positive sa COVID-19 na nga sa diin hindi man ilisay, hindi man OFW, pero ang RT-PCR test positibo. Aksyon Hotline. Kagabi sa interview naton kay Mayor Mark Goles, iyang ginpadala ang City Health Office personnel dito sa EB Magalona. Ang tuyo nga liwat nga magpatigayon sang ginatawag nga random testing o magpatigayon sang ginatawag nga pag-test, rapid testing no sa sining persona kay galibog ang ulo ni Mayor. Paano ini siya man nga nagpositibo ang resulta sa RT-PCR test? Aksyon Hotline. Kay wala man siya nakahalubilo, wala man ini siya sang engagement, wala man sang social encounter sa sinuman nga mga OFW or sa sinuman nga mga makonsider naton LSI. Aksyon Hotline. Ti siling sang alkalde ti paano ini siya natapikan sang COVID-19. Aksyon Hotline. Ang pamangkot bangod sa sining nagluntad nga latest nga update. Baloon ta karon kay Mayor Mark Goles. Unahon ta lang si Mayor Mark kung ano na ang result sadto kay kahapon actually ang tanan nga mga miyembro sang pamilya sining persona gilayon nga ginpaidalom sa rapid testing. Ang mga kilala miyembro sang pamilya nga may aras ang contact ining pasyente tigin paidalom sa rapid testing kag negative ang result suno sa alkalde. Aksyon Hotline. Din kakakita sa nayaman. Tiyang question subong nga gusto tayo baluon man sa Provincial Health Office. Inibala patimaan nga mayara na sang
local transmission nga nagaluntad diri sa probinsya. Aksyon Hotline. Alas 8:03 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kadungan sini ang isaman ka good news mga kaaksyon. Bangod nga diri sa aton sa Negros Occidental. May ara na karon sang bag-o nga biolab o kon ining mobile swabbing unit. Ang mobile swabbing unit, katulad ini sa Bacolod, bala last time, nga may ara sang gamiton ini nga unit, agod, nga kon may ara sang ikuhaan abis ang swab testing, tikon kadtuan nito sila, ang sakyan sang mga doctors kag mga kuha sang swab test amo ining mobile unit o swabbing unit. Aksyon Hotline. Ibaloon tani karon kiti maayo ini ang ini nga development para sa Negros Occidental, no? Bilang pagpanghanda, take note nga may ara na sang ginapaabot nga pagbalik sa biyahe sa mailisay. Although ay paginman sang confirmation kung saan ogid ini sila magapauli, kay ang sa national mismo, hindi maintindihan ang palayag sa mga opisyales nga miyembro sang National IATF. Kung saan ogid ang nagumpisa ang pag-isip nila sang duwa ka semana nga suppose suspension sang travel sang mga LSI kag mga returning residents bla nga ining nagkala-stranded dito sa Manila. Aksyon Hotline. Baloon taman karon sa bahin sang DOH Regional Office 6 nano ang natabo kag nano ining advisory nga ginpagwa nila angot ini sa releasing sang COVID-19 test. Tinano ang matabo sini nga ang advisory nila diri para maklaro hantang sang palayag dagin pagwa ng advisory sang DOH nano ang matabo kag nga ang dumayara sang madamo nga baklag haw do katrasado sa ila magpagwa subong sa mga resulta man. Aksyon Hotline. Actually diri sa Bacolod subong may ara nagatag sa ton information kag subject for confirmation ini kung ano exactly kamatuod nga may ang report actually may ari naman kuno sa mga staff sa ospital nga daw nagpositibo sa COVID-19. Tinagaling mga report kag subject for confirmation pa. Aksyon Hotline. Magluwasin na nano pagid ang pilag kamadalag ko nga balita nga tutukan karon nga aga. Ari ho ang good news, ang mga equipments kundi okay na iya ang iya sang Bacolod Queen Mercy Hospital, ang ilan dira nga molecular biolab, amuman ang sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Kundi okay naman, ginapaabot nga sini ma-operate naman. Amo na ang isa ka maayo nga balita nga mas madasig na kuntani nga maaprubahan ini kang matagan sila sang authority sang DOH nga pwede na sila magka-operate in the coming days para pag dinaguso sa mga LSI, madasig na ini nga matigayon. Aksyon Hotline. Kaya mo nang ginakabalak-anta nga kung may mga backlog ni, kung nag-problema, at daw hindi gid mayad ang sitwasyon naton diri sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Kung padayon nga nagaka-delay ang pagwa sang resulta kay iban diri nagalibog ang ulo sang mga OFW in particular kasi lang nila sobra naman 14 dias ning ari kami sa hotel nagatinerde. Way gapon now nakagawa ang result sa amon sining RT-PCR test. Aksyon Hotline. In fact, kung si Dr. Jonathan Lobaton pagin istorya lang ang pila ka mga OFW nga iya sang province kay tiding kakita sinaman ang natabo mapalauli sila kuntani subong ng adlaw magwa sila mapuli na sila lugar
Kay ila reklamo, dugay na kami, digaw lahat kami, nga atub-tub sumong, wala gyapon na ho. Hotline. Aber, i-check tabi ini sa CHO or sa PHO, na kung ano ang rason siniban, mayari na kita silay, di mo, okay ang sa silay, at least, may maintenance work lang yung pati kayo nagligad, kung nagbalik na sa kuha ng sitwasyon. Pero ang sa Bacolod, gido, can you imagine, ikanom ng adlaw subong, duway gides ang result? Oo, nga naguluwa. Aksyon Hotline. Di isa ina sa mga ginabantayan naton nga mga update mga kaaksyon. No, dugay-dugay, i-check ta lang si Mayor Mark Gules na nung latest update sa itong nag-positive siya. Itong hindi man ilisay, hindi man OFW. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero unahon ko lang anay, maki-update kita diri sa syudad sa Bacolod. We have Dr. Grace Tan sa City Health Office and the spokesperson sa IATF. Doc, how are you? Good morning. Good morning, sir. May aga si Aksyon Arta, sa Aksyon Radio Bacolod, Doc. Yes, sir. Good morning, Gid. Good morning. Doc, wonder lang kami. Kay ika-anom na ni subong nga adlaw. No nga daw, pasalamat kita at least tawhay ang record sa Bacolod. Why ang nag-positive. Nano ang reason, Doc, nga daw ipayas ang mga result from DOH Region 6 nga napadala diri sa aton? According sa duha ka labs na to no, sa Silay and WVMC, they are still working on ginadan pa ang mga test. So as to na nila, I think ang nila nga gina-explain sa aton is according sa prioritize to the time it was sent to them. So, hindi na tada ka-intra with regards sa Correct. How do they do that? It's the lab na. Aha. Sa ila naman ato mo ang pagkontrol, pero somehow, inidok, ginatingwaan taman, gina-follow up man sa office dira sa City Health kag City, nga mapadasig kung tani ang pagpagwa daw. Yes, of course. Sir, hapon ang follow-up na konsinado. Yes, Doc. Oh, sir, gina-follow-up day and night. Aha. Pero ma'am, nakabato ng office na diri, may ara sang advisory bala ang gin-release ang DOH angot sa pag-release ng RT-PCR test. Nakalabot na ni sa office sa Maninyo dira sa CHO. Anong namin mo, sir, man? Ano din? May advisory sila ginpagwa. In fact, pang-release man la sa media, ang actually na pitsahan ini November 20, ang advisory number 25, nga ginpadala diri ang regulation, bala kung ginahimo nila sa mga releasing, amo ni tani gina-contact man namon si Dr. Convocar kay pa-explicar namon siya kung ano gid actually ang botang balon sini. Pero may ara man sir sila doc sila no nga ginahatag sa inyo nga mga reason kung nga amo ning nagakatabo. Yes, sir. Depende siya police bulk ang gina-examine nyo. Kung gagmay lang ang bulk, like malimit mo siya in 50 a day, tapos magpagawa ng result. Pero kung damo na siya, sir, medyo it may take time. Kasi mapila ka na kay damo na ang ginaran nga test. So, if that's what you, anong ginamin, amo nang buot mo gina pamakot, no? Ginaran ang test according sa, may process na sila. And it takes time. Ang mga laboratories, naglantaw kami, no, they do it manually. Meaning, pagsulod ng specimen, i-check na isa-isa. And it's not only one lang. Hindi na isa kabilog. Tigda mo ng gasulod yung mga specimen. So, pagsulod na isa-isa, pa na ang label, if it matches with the form, lantawon ina siya. Pasulod ina sa isa ka deactivator nga ginatawag. So, isa naman na siya ginalataw. So, kung damo ang ginaran mo, kapining damo ang gina-examine or amon na lang ginapakali mo sa process. Of course, ang medyo to sa ulihin, magulat-ulat din siya. Kaya isa-isa hon nila mo, o di lang, pagsulod nidaan, dan tawon ang names. If it matches with the form, if it matches with the
ano niya, ang putos niya. Gani. Natawan na. Kung ano na, i-discard naman na, i-inform naman ka mo, ay, may kulang niya ang iyang name. Wala birthday, wala age. Oh, okay. I-discard na siya. You have to recollect again. Kung pag deactivate sila, of course, in-case ako naman, in very serious work, trabaho so in siya. After na siya i-deactivate, isulod naman na siya sa isang room naman, idagdagan naman sang chemical, and they do it manually. At Okay. yung magsinig ka manually, dagdagan mo gid sa, I mean, if you do the i-drop mo gid ang tube, and the tubes are very gagmay. So, kailangan matama buklat din na, and the medtech will have to be inang alert at all times para nga hindi man mag-mix up dapat mabalaan gid ang processing nga. So it's not the thing na abita isulod lang in machine. Ulihi pa lang sa machine kaya the machine reads the reaction. Okay. Pero isa validate and lantaw. Pag may nagsala sa isa ka isa ka batch ng test na inugsalang sa machine, the medtechs have to repeat the test all over again. And it's not just for one lang. Grabe Hello, ba? isa ka batch. So, kung medyo tedious, naintindihan na naman kung ano when naintindihan na when we go through kung ano ang process ng pag-ubra sina. And before i-release ang result, ginalantaw naman na sa ato nga pathologist. Natawon din na kung if it matches sa report, sa iyang forms, kung ano ni symptomatic ni siya or wala ni symptoms, di ni halin, kahit para nga ma-validate. So, hindi ni siya isa-isang magpagwa ka nga, pagwa lang like that. Balik-balik ni it's not, hindi ni siya muna ka Dali. lang to let you know nga ay positive ka, negative ka. I see. Even if ang computer will have to read sa gamay na curve, basahan ko niya ina siya and i-interpret din siya sa Okay. So, medyo it's quite tedious with that. Grabe, galing proseso. Anyway, bago ko lang ninangpan, kung why ka nag-explikar, dok mo nga mo ng proseso, and maybe, this is also very important to the families and also to our LSI and OFW, nga maintindihan nila nga ang ibandring nga nagadimad, oy, ano kami diya, kakadugay sa result namon, ang explanation, galisin hindi siya simple nga proseso, nga right after dira magpa-test ka, nga daw pariyo nagpakuha ka dugo, nga nagpa-test ka lang dasig, ang result makuha mo dayon, this is another thing ang sa RT-PCR test, Doc. Yes, of course. Kung magpaba ka, mag-exhibiti ka, you fall in line, kung damo ang linya, kung magpa-blood test ka, you will have to wait for your turn, right? Pero kung waay sa may gapila, of course, if kumauna na yun, kuhaan ka dugo, tangan sa hindi, susunod yun sa machine, ang imong dugo, i-count na din sa machine. Pero this has several processes na kung kulang ang isang agent, hindi maran. Kinanglan, kompleto na siya tanan. Kay pag may nagpulang lang, nagsala lang ang control, wala ang control, ang na batch ng test, you have to do it all over again. So, hindi siya mo naka-easy. So, it's like, amo man siya ang aton nga COVID. Kung magpadala specimen, it's not just 10, it's not just 20, 30. Tigda mo need per batch ini siya. So, pag-abot sa lab, amo na, isa-isa ko man na nila, and amo na siya, hindi kasunod ang medtechs who are doing the job in a particular section. Okay. Isa lang na, hindi pwede kaluwang gaginudong ka mo. So, isa lang na siya. Pagsulod na sa isa, the gamit na ginagamit niya, gina-use niya for the procedure, siya lang na mausal, wala na sa may mausal na iba. Hindi pwede nga damo ka mo kag mag-binungguanan ka mo and everything. So, amo na siya ano gani na mahula nga ang take time ina siya. So if we look at the test nga ginapadala, amo na gani nga siguro ang pamakoton nga hindi tanan ang ginatest
It's because naka-overwhelm ang ato nga lab. Ang unang ginasiling naka-overwhelm ang lab. Kung Okay. ma-overwhelm ang lab, of course, damo-damo ang general nga test, ang nga dugay ang ato nga result. Kaya naka-overwhelm ang lab. That's why we need to, according sa DOH na guidelines, we have to prioritize our testing. Kung Okay. sinugid nila ang kinanglan i-test na, dapat we stick to that. Para nga, number Okay. one, Aha. ma-save ka ato resources. Nga by the time nga kinanglan na sa test, ang mga persons kung nagkinanglan na gid sa test, meaning sila yung symptomatic. We still have the reagents, we still have the resources nga makaobra sila. And we have to bear in mind, hindi ni siya hasta lang sa end of the month. We have to think man if we magdugay-dugay pa ini na pandemic. So, we have to think of that, Kija. Kag after 2 weeks now, if a person runs or tests negative for this PCR sa subong, after some time, 2 weeks after, pwede siya mag-positive kung ma-encounter niya or ma-come in contact siya sa isa ka positive na case. So by that time, retest gid na siya liwa. So ideally, kung ara ka sa front line or exposed ikaw, like you're going left and right and binuway ka, I mean, madamo ka ma-interact na people, ang chances mo of having to contract the disease is not limited lang. Hindi subong lang na pag-test mo sini negative ka, pwede ka gid nga after 2 weeks, every 2 weeks maran ka sa test, pwede gid na siya. I see. Amo nagali ka delikado mo ng ubra nyo da. Dok, especially sa imo nga ikaw gid ang nagakuha sang swab sample o specimen ni sa ila nga naga-process. And then, meaning, may mga label na gali kundi ang i-priority sinong dapat unahon gid kinanglanon ang test i-undergo sang laboratory. Amo nang why maintindihan sa public kung kaisa nga ang nagayamo sila, which is requirement niya sang DOH kag mismo sang laboratory, Doc Subong. Yes po. Amo na ginapangita. Like if we do the contact tracing, Alas 8:20, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Hotline. Now nga ang ginatagan tani isang value gid karon ining ang test bala nga ginahimo dito sa regional sa laboratory sa Iloilo because tibang damo nagareklamo no, pero mayo ni kay na-explica ni Doktan at least maintindihan tabla sa public nga nagakomento, public nga naga-question, tiaryo may ni kay gina-explica ni doktor nga maintindihan ta ang process hindi kalilawg-lahog iya. Dok, sorry ginautod ang linya ta. ganit, sir. So, amo na, sir, kinanglan ni backup ang sa lab, backup man na if in case maglaw ay matcha sang patient, sang medtech, may ma-backup na sa iya, may mabulos. So, dapat damo ang workforce man na naka-standby to do the backup. Kung mag-contact trace man, ang ginalantaw ta sinadano as per DOH and guidelines, those nga naka-close contact sang patient. Kay ang patient nga confirmed case na siyang atong ginalantaw. Pwede man nga iswab naton ang the whole nga community, pero ang chances of getting a negative is dako. Kaya dapat unahon ta ang close contact with sang confirmed case. Kaya kung ang confirmed case, ang close contact sa confirmed case, mag negative, chances nga mag-negative to ang sasagwa nga wala na come in contact niya, would be negative. Dako man ang magka-negative siya. Okay. Pero, pwede nga sa lain pa na nila nakuha rather than dili sa confirmed case because they were not exposed directly. So, ang ginalaw ta ang direct exposure sang aton nga people sa confirmed case. Okay. Pero by that time, amo na gani ambal naton, we have to do a correct timing, correct nga technique, correct na pag-choose ang people kung sino ta iswag ta. It's a matter of inang ito na nga ba ni Secretary Verheri nga we have to prioritize although this is expanded testing pero gina correctly choose ta kay amo na gani hindi ni siya until end of the month lang. We have to consider na magdamo ang nagasulod pwede nga ma-expose kita
every day. So kung na-expose ka every day, every 2 weeks, ideally, you have to check kagma at makwan ikaw, test ikaw, PCR. So if we do that naman, we will be running out of resources. Number one, maubos aton the agent. Okay. May mga pipettes na siya nga gagmay, sir, actually, no, everyone, and it is all disposable. So, kailangan mag-order sila sa mga gamit, mga pipettes na reagents. It will have to be complemented on the number of specimens na ginagamit. Hindi pwede na ang pipette, i-reuse na siya nga isa ka pipette, 5 ka tao or pulo. So, it's not. And it's all disposable. So, kung maubos na siya, because damo ang box na ginaranta, ma-order na naman na. Kung parehas ang face mask sa una, everybody orders for it, kaya damo-damo ang demand. Okay. Eventually, maabot ang time, maubos ang production, waay na sa kwaon, waay na sa Iran nga test. Uy. So, even with the gamit, maamuin na siya ang mga tedious nga mga parts. Yes, Doc. Anyway, at least na kuan ko, naintindihan ko kay ka-comprehensibo sa implastar mo, parang at least ang public man aware sini nga information, no? Pero ang isa lang gid, Doc, malaman nga gusto ko man ipamangkot mo kay sa Negros Occidental may experience sila bla sa sila Intelisa. Hindi man OFW pero nag-positive subong ginakuan sa RT-PCR test, gina-check kan isang mga mayors, pasubong kung ano ginang history sini. Diri sa Bacolod, why isang case nga daw kasubong sini nga daw makibot ka balangas lingmod, why man sa social encounter sa mga Ilisay kag OFW nag-positive. Why ta sini record sa Bacolod, Doc, no? We have that, sir, sang previous mga cases sang April yata. April and May, we have that. We actually may 4 kita nga patients na wala history of travel, wala history of exposure to a confirmed case na nag-positive. So actually, ini siya mo na tawag naton nga local cases naton, pero amo na wala history of travel, wala history of exposure to a confirmed case. So when we have that, it means nga you don't know kung sino ang na-meet mo, right? Correct. Hindi ka nakabalo kasi maglagaw ka when you go to a grocery. You don't know sino ang masugata mo, kung sino ang sa counter, sino ang sa gasunod mo magbayad, magsakay ka sa salakyan, sino ang tupad mo. So you don't actually know kung sino inadira ang na-meet mo. That's why nga you really cannot pinpoint nga siya gid niya ang naglaton, kay unless kung very close ka mo nga directly exposed ka sa that confirmed case, amo na ma-point nga siya gina ang imo nga ginalinan sina. Okay. So we have 4 actually sa Bacolod. April and May, we have those. Wala history of exposure kag direct contact or travel history. Pero we are glad nga those patients naka-recover. Wala sang may exposure sa household. Meaning, ang sabi sa pamilya, sa sulod balay nga directly exposed sila, they stay more than 15 minutes. They live together in one group, share the same kalan-an, tululugan. Wala sang may nag-positive sa ila. So, wala kita direct transmission sa ila. Okay. In other words, why pa ang local transmission nga na-record ang Bacolod? Wala kita, sir. Kaya gina-consult natin with DOH, ang ilang pag-assessment at that time, it's not a local transmission. Local case we have, pero wala kita, hindi ta ma-link with a confirmed case. Kita ni kung ma-link ta with a confirmed case, that's how we call it a local transmission. Pero Doc, ma-shift lang ko very quickly, no? Going back bala sining mga RT-PCR test yung ginahimo, ang pag-overwhelm kag paglawig sang process because ang pirti kasibod, no, nga proseso, hindi man niya, Doc, no, ang medical explanation, hindi man niya maka-epekto sa ginkuha nga spesimento nga base kon because nagadugay, base kon nagalain man ang mga outcomes ang iyabla result. Ang gin-explain sang lab, sir, is once we collect a specimen, ma-detect sang machine, kay may reagent kita mabutang, actually, ma-detect kung if it's collected properly, like kung na-collect na siya sa tao or sa animal. So, ma-detect, number 1. Number 2,
ang virus will have to stay kay may media kita dala or may ano gani may ara na siya nga daan nga liquid nga may sterile nga liquid nga ginabutangan na siya naton transport media na natawag naton. Okay. So we put the specimen in there, no, pag swab ibutang ina da siya. So it preserves the virus. Actually, we are collecting the virus. So pagbutang naton sa pag-abot na siya sa pag-collect sina, ibutang ina siya sa cold temperature. Okay. No, butangan na siya ay sa aton nga cooler. And then pag-abot sa amon sa CHO, ibutang i-freeze na siya dayon. So pagbutang mo sa freezer, actually you preserve the virus kung may ara gid man siya. It's not I like see. bacteria. Hindi siya parehas ang bacteria, sir. Actually nga it grows over time. Nga may isa ka bacteria, mag-grow na siya over time. Kung nami or appropriate ang imo nga environment like temperature, may food siya, may sustainable sa iya nga mag-grow siya, may oxygen man siya. So the virus, kung ara gid na siya, mag-grow gid na siya. Hindi na niya pwede nga unless amo na gani hambal naton kung padasiganay lang, may possibility nga mag-mix up ina siya kag mahambal ka nga ay bag hindi ni akon. That's why isa-isa na para hindi mag-mix up ang specimen siya. Sige. On that note, Doc, salamat kisa time. Good morning sa imo. Sige po. Good morning po. Aksyon Hotline. Ang IATF spokesperson diri sa siyudad sa Bacolod, naging konsulta man naton, man porti ka delay, damo ga reklamo niyan, ano niya man, ang result namon way pa, ti amo nagali, ang explanation, sina mismo, halin man sa DOH, ti ano pang inaulat ka gobyerno, ni tanigin tinguan taman, ni nga may-ari na kagmapadasig ang operation din naton, rami-remihon tani. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kalintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon na ipayak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod
sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, kagayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon.
Padayon Aksyon Radyo, pakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakalod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakalod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw Aksyon, liwat kitahang nga naga-remind sa inyo para sa masanang nga boss damlag
mag-eskwela na sa First Academy of Skills and Technology Incorporated. Nagatanyag sa senior high school track sa academic kaangay sang Accountancy and Business Management, Humanities and Social Science. Yara man ang Technical Vocational Livelihood katulad sang Housekeeping NC2, Food and Beverage NC2, Contact Center Services NC2, Organic Agriculture Production NC2. Sa First Academy, be the first all the way globally. First Academy of Skills and Technology Incorporated is TISDA accredited. Bisita sa First Academy nga naamtang sa RMD Building, Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod City. Hindi ka magtawag sa 700-9035. Free uniform and ID. 275 pesos lang ang bulanan, 1,500 pesos ang registration upon enrollment. Enroll now. Aksyon Hotline. Morning lang kay Philip Laurente, kay Ken Alonsagais, Tokyo, Japan, kay Mananggami Dira, Nelsie Gallego Estanyol, Juan Suniel Malayang, Kapitan sang Barangay Kabog. Uy, how are you? Good morning. Danis Lafor, AG Bantilan, good morning man. Aksyon Hotline. Alas 8:49 na. Ang ginabantayan ta subong ang official nga statement manhalin sa national no kon san ogid ang resumption bla san ogid ma-resume ang pagbalik sa mga LSI ti daw way ga angot kag way ga santo yang statement sa duwa ka mga members ng National IATF mo din kakita sina nga ang kada isa sa ila may ara sang ginambal nga pitsa nga amo ni nagumpisa yang ginisip nila ho. Oh, may 28, may 29 sa bulan sang Hunyo. Sino masunod gid siniman? Aksyon Hotline. Basi karon kon makatiempo kang may time si Secretary Harry Roque Blakay. Dumay itong pulol paligo iya construction din palas time ka sa lusaot pa sa mo. Si Secretary Harry Roque. Aksyon Hotline. Now, ang update sa Silay Guro kay doalang-alang si Mayor basi nagpulaw man tong isa ka palibog kag follow-up sa iya sininga City Health Office personnel nga nagkadto to sa EB Magalona kag check dito ang sitwasyon no kag mga update sa sining pasyente bala. Nga kon madumduman naton last time kahapon nga result, pating alkalde nakibot sa singa nung tabo siniman nga gulpiada lang niya nga may-ari diri sa akon sang nagpositive, hindi man ilisay, hindi man OFW. Aksyon Hotline. Di nagaka-overwhelmed na gani subong ang laboratory nga nagapatigayon sang RT-PCR test nga way pa nagdinaguso balik o resume ang pagbiyahe sa may ilisay OFW pa lang sumong ginalaw mo. Ti nagakakulang gani ang aton sininga nagakakulang gani ang pagpagwa o nagahinay kabundol ganing pagpagwa sa ma-result. Kung hindi pag hindi mangin operational ang Corazon Locsin, amo man ni ang Bacolod Queen Mercy Hospital, ti ang good news kahapon kay nagabot ng isang Red Cross man ko no. Si City Administrator M. Ang, i-check na siya kay Mayoni at least kung mag-operate, halimbawa kay ara naman niya sa Red Cross ng equipment, sigabot kahapon, ang good news, ini kung hinali nga mag-operate na ni tanan kay para dasig bala. No, ang aton man lang na kung mas madasig ang pagpagwa sang result, kagdamo ang nag-operate nga mga laboratory, at least hindi man madugayan ang yamo, ang reklamo, subong di hamak, alin sa OFW, mga LSI nga naglawig ang pagbawa sang result. Tiyan mo nagigina ang burden sa part nila ni, mako mo stranded, ganang pinakbulan, tos lugar ginalinan mo, pasalamat ka nakapauli. Pero pag abot diya sa aton, the same thing ang natabo, puwerte man gyapon, no? Kadamo sang, o kalawig sang proseso, tiara ka sa eskwelahan nagatiner mo, o din kakita sinangara kay mo sa eskwelahan na iyaga, instead nga magbanding sa pamilya mo, pero nga ako lang diri mo ni. Itsindiyon ta kayong gobyerno ka paninguha, manimo,
nga at least masiguro ng community hindi maglapta ni si COVID-19. Kabudlay nga ang sitwasyon niya COVID-19 ni mo. Hinali karon nga may local transmission nga mo nang ginakabalakan ta. In fact, kita mo nagligan ang National Balantawanyo nagambal ni ang gobyerno hindi na magtaas gid tama ang ang kaso sang COVID-19 pero ti subong latest to pero kadasig lang timbuok sang COVID-19 nga cases sa Pilipinas mga 50,000 na. Oh, tining kakita sina. Aksyon Hotline. As long nga nagasigi ang result mapadasig ni gina-assume naton mo nga mas magataas pa in the coming days kapin pa kung damo na laboratory nga naga-operate. Aksyon Hotline. Oh, amo nang ginakabalakan gid naton pero ang mas nami isubong at least diri sa probinsya siling diri sang kag sa Bacolod ang sa Bacolod yati ambal ni Dr. Tan why isang local transmission based on the formula kag amo nang ang ginabasihan gid sa City Health ang guidance man from the DOH nga mahambal mo lang sa may local transmission kung magsanto no sa ginalantaw nila nga sitwasyon. Nung inablang tibangod nga na-record na nga may mga nalatnan within the community na mag-umpisa ang local transmission kalabanan subong bisan mag-positive ang ginhome quarantine ti pamilya nila nanginigative man sa RT-PCR test. Tamo lang nang ginapasalamatan tamo. Kagamo lang nang ginapangamuyo ta nga kuntan ni hindi na sa komunidad nga magpareho sa Cebu bla. Ang tawag lang Cebu sus Mariusip. Aksyon Hotline. Na hindi maintindihan ang Cebu mo. Ang mga kwanto grabe ang Cebu City. Ang kaso to nagtimbuok. Ti bangod nga ang mga tao nagpakatigaman nga daw hindi magsunod sa regulasyon ginapatuman sa gobyerno. Aksyon Hotline. Sunod lang kita. Pero ti galing kay ang nasyonal subong pangutang sa gobyerno hindi nahamak, no? Ang aton sininga pundo ni sa palabuton ko ng pundo nga utang nagtaas lang, daw hindi maibanan. Ay grabe. Aksyon Alas Hotline. 8:55 na. Now i-check ko lang si PCG Commander Johnson Binamin kay ato ba lang na lumos kay dala nga lang pagitsubong si Mayor Mark Gules siling ko ba si way pagkabugtaw ba si nagpulaw tong pobre kagabi isang follow up to sa tao niya sa CHO kag si Dr. Ernel Tumimbang way hindi man hindi man siya available kay gusto tatani baluon ni sa ila kun ano ang mga advisory kay importante ini mo. Ang mayo nga balita may nagaka-recover man sa COVID pero tikon basta gani may ara gihapon o nagataas gihapon ang numero ang numero iya kon ginakulbaan niya ang tao kun ali makakuan no ginakulbaan niya ang publiko kon hinali nga sige-sige ang pagtaas no sining numero sang mga kaso. Aksyon Hotline. Alas 8:56 na. Sige lang, i-try lang liwat si City Ad ang man karon kay para nga makakuhaan tani sila sa mga update to. Pobre man niyari waay sila man disgrasya sa COVID-19. Palangabuyan mo basta ra sa lawod perti ka delikado kag risgo. Ti kapon ginuntat sa Philippine Coast Guard mga taga-banwas ang ilog, ini sila nga nagapangisda, tinagkapan ang ila sining bangka, daw ang suspitso to kapon aksyonin, nga dugin lamon ang puna nila sang kwan, sang propeller ya, no, sang bangka, timay itong utod, kay nakakabit sa bangka, no, waya madisgrasya, pero upod niya nga utod niya man, tiwaya na missing gid ya. Aksyon Hotline. Kabay patani nga nakita na to no. Kabay patani nga may naka-survive la, may nakalabay kang nabuligan. Kabalukas to nga lawod to. Kun waay ka sang masakyan tong kuan bala floater da kabudlay mo. Hampakon ka sang balod ang tugnaw gina mo gining
baka disgrasya sa imo kung bisan sagad ka pa maglangoy kung magtiner ka na inuras na karon sa lawod ka budlay sina mo. Aksyon Hotline. Amo ginang pinakamasubo o kung nagtiner ka na sa lawod kag ang imo resistensya hindi na makasangkol, ang imo lawas hindi na makasustiner sa sobrang katugnaw baw. Amo gina ang hindi gid maayo kun hinali. Amo na kinanglan ang panugyan ng isang PCG kung nag-travel ka mo. Dapat may mga floaters ka mo da, no, nga dalon gid para in kaso nga may insidente hindi pa iway, at least makasurvive ka. Aksyon Hotline. Ang cellphone gani siling ni police, PCG commander, binamin pwede ka mo makadala sina galing kiti budlay magkuisa ho. Siya nung bakal gani ugaw, way ka kun way kagapalawod mo. Tiyan mo ng mga burden. Pero i-check tabi sa PCG kung kumusta na to ang latest. Nag-resume ang ila operation. Online sa hotline. Online sa hotline. We have Coast Guard Commander Jansen Binhamin on the line. Sir, may nga liwat sa Aksyon Art dari sa Aksyon Radio Bacolod. Action Art, may aga mo sa programa mo kag sa tanan ng tagpalamati. May aga sa tanan. Nagtawag ko sa imo, Commander, kay ma-update lang ko bla. Kumusta, sir? Nag-resume na itong aton sining ginimo nga search and rescue operation. Kag kapin pa naglawig na ini. Nano, sir, may mga update kita dito sa makaiping nga mga banwa? Yes, sir, no. Kagina, aga pa man naglumpat ang aton yung mga tropa. At the same time, pagi man si programa kagabi, siguro nakabati naman lang mga pumuluyo ta. So as of now, sir, sa Gambala nakita, wala pa kami isang report na baton niya na may na-recover na fishermen, no, ang nagula dito. Okay. So hopefully pangamuyo lang tang masapwan pa sa nato nga buhi bala. Pero mag-amo ni kalawig, sir, umpisa sa tong tiyempo nga nagkapan ang bangka nila nga nakabulag to sa upod niya, way isa sang way siya nakawid sa bangka to. Kung way ka sa to, sir, sang nakasagop sa imo, lutaw-lutaw, kabisan may floater ka, panano ang mga posibilidad o tendency sina nga mabutang si imos katalagman sa kalawig na sang tiyempo? Yes, sir, no. Siyempre may mga dangers man kita sa kung nakapot mo ito sabi sa isa ka floater. So number one nga danger mo ang hypothermia, no, manlubo ang imong body temperature, and then siyempre ang hunger, no, gutom kag wow. So mo nang makapakuan si mo kada sa imong lawas. But we are hopeful, no, kay may mga stories man kita nga nabatian kag nabasa na even in a few days, no, may aragan iba niya 3 days, 4 days sa laot. Nakasurvive pa sila. So hopefully amo nang matabo sa tuntong fisherman, no, si Manuat man, na hopefully ara lang sa gapulutaw-lutaw da sa kadagatan niya, hopefully makita masya sa aton niya mga iba niya mga isda nga ara da subong. Okay. So ang team naton halin ni sila, sir, sa unit naton sa Coast Guard sa dining area ang nag-jump off kay na for the continuation sang inyo operation? Sir, we are in close coordination also sa ilog sa DRRM, tapos ang Coast Guard naton naka-base sa Kawayan, and then mayari man tadi sa Himamaylan, no? So all of the coastal barangays na rada subong gina-alert man naton at hopefully makita nila. But until now, wala kita sa report niya na baton niya nakita. So nagatag man ta kita sang notice to mariners, no, sa mga barko, if ever na may mga kita sila sa kadagatan, mag-report sila sa Coast Guard. Okay. So anyway, manawag na kami sa imo for some update. Hopefully nga base ko nakasampay kang may mga nakasalbar giman sa iya, palihog lang coordinate siguro sa otoridad sa pulis or sa opisina ninyo mismo sa Coast Guard. Yes, sir, salamat din, no, sa imo man programa kasi kabalo ka kalawig sa madabutan sa imo nga programa, no. So hopefully mabatian man sa makabulig man yung mga tao nga arabera sa shorelines. Gani. Sir, masip lang ko very quickly ay kay kundi masami. Sir,
Masami kundi ang mga ilis ay nagasakay manis barko pero why pa man advisory si counterpart nito sa national kung saan may mga biyahe bala nga possibly mag-aabot ni sa aton? Yes sir, ang national guidelines is until July 15. No, ang guidelines na temporary na hindi ano makasakay ang mga LSI. So I don't know after July 15 kung i-continue pa na or i-lift na. So we are in close coordination sa aton yung counterpart sa Manila kung ano ang mga procedures and protocols ng national natin guidelines. Okay. So, at least, kung basihan natin yung guidelines, until July 15, why kita sang inspektaron nga barko nga mag-abot diri madungka sa Bredco? Ang barko ay sir, gadungka, but... I mean, sa may LSI. Yes sir, correct. That is correct sir. So, hopefully, kay nagligad, naka-istorya ko di sa mga opisyal naton kay Dr. Jonathan Lobaton singyan may mga report nga basi earlier than July 15 kuno basi may mga ilisay lang nga itugutan na magkabiyahe pa uli sin kuno budlay na mag-amo na. Yes sir, budlay na kay balo ka ang aton nya facilities din di pag ginda mo na ka ready mo. Okay. So anyway sir, ang coordination naton sa Manila and sa dire of course sa DILG man very close man lang din sa shipping line. If ever na may go signal na, so we cannot do otherwise, no? But really prepare for the LSIs. Sir, ato bala ang mga personnel mo nga nag-upod sa taga-province and we are very thankful nga naging negative man ang RT-PCR tests sa ila. Ano to matabo, sir? Back to work na sila dayon or may ara sila kung sa army pa may furlough sila kaya pati kayo nun pa ni sila? Wala sila ka-team, sir mo. Okay. So, 3 days na ang ilang duty. So, anyway, sir, pasalamat man kita, no? Nag-negative man ang ilang TCPR and they will resume, no? Sa trabaho nila, sir. Aha. Sige. So, halong gid sa imo man, sir, kay kabalo ko, ara kagid ga supervise sa ila, ang exposure mo sa mga perto, ara man kung maglagaw, ikaw kung mag-inspection, halong gid, sir, kay daw, di na maintindihan subong si COVID, do may mga tao nga, why man close encounter sa mga LSI o kung sa mga nagpositive, pero tingala ko yan nga, may record sila italisay nga nagpositive na daw, hindi daw nag-evolve niya si COVID-19, hindi maintindihan. Yes, sir, no. So, anyway, sir, salamat din sa, kamo mandira sa Baloka, mga field reporters mo, expose mo na mo. Gani. And sa aton man niya pumuluyo, no? Stay safe lang, and then, social distancing, hand washing, and wearing of face mask. On that note, Coast Guard Commander Johnson Binamin, salamat, gid sir. Good morning. Good morning, and madamo gid salamat. Aksyon Hotline! Kabay patani, nga may ara sang nakasagop, no, sa sining taga-Banwa sang ilog, kasi Banwa ni Aksyon Alvin, diba, kung sang 7 pato siya, no? Nagkulob ang bangka nila, and then, ginpangita sang Coast Guard sa bulig sang Local Disaster Risk Reduction Management Office, wag pagid makita ni si Isagani Avancenia, 32 years old. Budlay, no? Kung nang pukot mo kanila munon, lain sa to, kung nasabdan lang tiil niya, Don Elmar, kapin pa malipong kakarong pagkahulog mo stubi. Ti ano abe pagkalangoy mo sila dali man? Budlay. Aksyon Hotline! Kabay patan niya, kung may nagamonitor dira nga nakasagop, sa taga-ilog nga si Isagani Avancenia, please coordinate mo sa police. Kapag amuyo kita nga, kabay kung taning nga may mga naglabay nga barko o kung may naglabay nga mga mangisda, kung hindi man taga diri sa aton sa Negros, taga Gimaras dira, taga Iloilo, basi kung gindalaman to siya kag nabuligan man, amo nang ginapangayo ta, pokasubo man ni. Gapaninguha ka sang imo, kabalo ka, damo ko kilala iya nga mga mangingisda, gapangwa ka isda, pero pag abot sa balay kisa wala kay sudan, no? King isda mo,
tsakto mo lang may baligya para ibayad sa utang mo man. Aksyon Hotline. Subo, no? Pangabudlay ka gid. Magkadto ka sa lawod, way magkasiguraduhan na may kuha ka kung wala mo. O, may kung hinuptanan mo na nga pag-abot mo to, punpunon mo lang. Inaya pala berde na ang lakat sa mga mangingisda. Oy, good morning lang kay Father Jude. Mirasol Garciniego. Nya may agagrit lang kay Tatay Nuno. Happy birthday ni Chinuno. At salamat kita kay Nung Nuno dira Garciniego. Happy birthday sa Banga Kanduni. No, keep safe dira sa inyo. Amuman kay Elizabeth Malaka Gamala. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon
Aksyon radyo, pakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo,
sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulon nun kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolon Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon radyo. Bakulog man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bakulog saludo sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:22. Oras gindulong sa kaalwan sang Bi-Flu. Bago pa lumala ang flu, mag-Bi-Flu na agad. Oras ginadulong sa inyo sang Vicks Vapor. Ginhawa sa 6 na sentimos ng ubo at sipon. Aksyon Hotline. Way nagkikita tiyempo, happy 50th birthday kay Rona Rihida Trava. Madam, happy birthday sa imo. May lang nga pagmonitor man karon nga aga sa kay Jerlyn Bawasanta. Happy birthday sa imo halin sa kay paring Peter Cedric Auhiro. Aksyon Hotline. Ang iban way kumalabutan, pasensya gid. Ang inyo maminsay hindi naton makater karon nga aga. Aksyon Hotline. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Ariya puro kag organic. Amo ining gina-recommend naton sa inyo. Ginagamit ko gid personally bangod kay napunan sang phytochemicals. Nga mo ning nagabuligid para magpabakod sa aton immune system kag resistensya sa lawas. Meaning, kung mabakod ang imo resistensya kag immune system, layo ka sa anuman nga masakit. No, bisan ano kabudlay sa trabaho mo, kapoy ka kadadlaw, pero why ka masakit? Amo nang pinaka maayogid nga experience ta, no? So makabulig sa imo na Dr. Alfred Spermangosteen Capsule and Tea nga combination. Kay ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, kung ang iya sining santon bla, kung imo simbugan, ang molecular structure siya na nagaka-guba, no? Kung simbugan mo sang lain nga herba, kung ano man nga ingrediente. Tandaan tagida, puro kag organic niya ang Dr. Alfred's. Ang nami man sa tea, kay mayo sa hapo, kag sa mga babae nga nagka-problema sila monthly period. Aksyon Hotline. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon